Bao kay kadamo pasaway makapuso Nagabara nga basura sa Suba sa boundary sa barangay 17 kag 18 sa Bacolod City. Ginakahangaw-an nga magtuga sang baha. Trash catcher ko trash net ipahamtang sang LGU sa lugar. Yaring balita nga atong gitutuga. Sa sunod sa napulok adlaw, 30 ka mga persona na ang nagsulong sa Suba ang kuhaon ng mga basura nga naga-utaw-utaw diri. Ang Suba ang nagakonekta sa Mambulo Creek nga sa tunga sang barangay 18 kag 17 sa Bacolod City. Sa biyak sang ginhimo ng Operation Limpyo sa barangay 18, talalupang doon gihapon sunod sa punong barangay nga kasubong nga wala nagakaubos ang mga basura sa lugar. Hasta mientras tanto mo kami ni, ara ya sa tao ang kadamak. Kag wala obligasyon. Iran ko na ikabisan amo na, ginaaway ko na gani kapitan na akong amigo ko man. San utama unop danay? Bilang benepisyaryo sang Dole Tupan, manong-mano ang paghakot sa basura. Ang hindi kuno magwantahan sa maini, ang kahigko kag baho. O tigulula naman tikinanlan kit nga tinluan ng sapa kay ti kon di man tinluan ng sapa ang dire mangyapon ang pumuluyo ang maperwisyo. Sunod naman sa punong barangay sa 17, halin sa matagas nga lugar ang mga basura. Doon di man siguro nga ang DCCT, kaya ang DCCT na aliman nato sa baba ang mga iko from the Alangilan going to Estepania, Mabilamonte, so dira pa nagahagi sa amon ang creek. Tutukan kuno sa mga residente ang pagpariglo sa lugar. Ipahanumduman sa borders nga hindi na maghaboy sa basura. Wala, minasulay eh. Di dapat kag-isa, pagwaon nila ila basura eh, hindi pagyaboy dapat sa sapak. Agun mapaiway na ang konflikto sa magkaiping nga barangay. Nagpasalig ang LGU nga magpatunga sa issue. May trash net nga ipahamtang sa lugar. Nagaubra kita subong sang trash net sample and I think may partner man kita subong nga naga-volunteer nga they are also studying to set up another trash net sa may Magsungay River. Pero ara pa lang siya sa engineering design. Opo, Jerry Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.